Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:03. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline, examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events, coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon iyang adlaw, kadasig lang sa tiyempo naton, petsa 16 na sa bulan sang Enero, tuig 2020. Aksyon Hotline. Webes kitang presentation, nagaguom ang kawaan kagabi, nabatyagan ang pagtupa sang taliti. Diri iya sa palibot sang Metro Bacolod, anay presume sa iban nga bahin sang probinsya. Mayara man nga pagtupa sang manipis nga ulan. Aksyon Hotline. Pero may pila ka bahin diri sang Bacolod nga kahapon nagabatyag sang pagdamol o pagtupa sang ulan. In fact, kuay man subong no, kung lang tawon ta ang advisory gikan sa Pag-asa, northeast monsoon ang nag-efekto dito sa Luzon, while may tail end sang cold front nga nag-efekto sa eastern section diri sa Visayas o sa eastern Visayas. Why man gani diri sa aton possibly dala ini sang localized thunderstorm. Aksyon Hotline. Nga pagbatyag o pag-experiensya ta na sa pagtupa sang panalithi kagabi no hasta magkaagahon nga pagtupa sang talithi diri sa syudad sang Bacolod. Aksyon Hotline. Kumusta kamo masuki namo na matag palamatisa kanginan, welcome na diri sa aton sining pagpangalagad tubtob kita. Tak na alas 9:15 karon iyang aga sa pagdulong sa inyo sampila ka mga nagapanguna nga mga informasyon balita diri lamang sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Ginaupdan kita karon nga aga sa technical side ni Aksyon Oliver Pason. Upod manaton si Aksyon Dorel Cabato. Backup taman si Aksyon Elry Dotilios. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa aton sining nga mga headlines. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Headline number 1. Unahon tadudugay Sir John Marie Vargas. Manda mo ang nagapamangkot, may iban siguro na misinterpret ang
text blast no sang CDRRMO parte sa mga sa advisory no kay kundi ang balita nga ang abo nga nagaupod sa hangin hindi lang gani sa Luzon area or kaiping nga mga lugar nag-epekto. May pila nga mga kaiping nga kapungsuran ngang report nakalabot pa sa ila didto ang mga gagmay kung mga particles nga nagaupod sa hangin. Now diri sa aton sa syudad sa Bacolod, ang advisory sang CDRRMO based sa assessment sang council, of course when you say council, headed by no less than the city mayor, tiwala niya sa aton dapat kabalakan ang publiko. Lead o kung ma-misinterpret sang tao, ang balita kay damo man niya maalam nga mga amuni nga sitwasyon, ginahampangan payabla, damo payaga take advantage, nga maghalaman kapadala sang wrong information, kabalo ka naman sa advance sang social media, kadasig nga maglapta mo mga informasyon katulad sini, tikon ang tao magsala-sala karon nga lain ang ila siniya pag-interpret o lain ang ila sini mabaton nga information, kalamay gidamakon mo ako maghalaka tuod ka pinangumpra kag pinamakal sang N95 dira nga face mask, man ginakulbaan kamo kapin pagid kung may asthma ka or may hapo ka bala. Action Hotline. Now, may pagklaro ang CDRRMO kay kahapon, in fact, ang ila sini advisory nagasiling nga hindi magpati sa mga wrong information nga ginapagwa sa pila ka mga persona, especially kung hindi sila kabahin sa aton government agency authority. In other words, kung hindi gani naghalin ang advisory gikan sa CDRRMO, makabaton kamo sang mga text blast o text messages, kuidaho gid nga magpati gilayon kapin pa kon hindi nyo kilala ang padala nga numero. Action Hotline. Sa aton headline number 2 ay baloon tagkaron ang ginahimo man diri sa aton sa Negros Occidental sa Fibox. Kon parte sa ila sining contingency and action plan preparations ang nagkalain-lain nga mga LGU, especially yati natabo ang paglupok sang Bulkan Taal na ang OCD according sa regional director gusto o Luyag Manila nga kuwaon no luyag man sang taga LGU o kun sang taga OCD ang tanan nga ma-LGU malapit sa Kanlaon, at least ang ila sini nga mag-contingency plan kag action plan, luyag nila nga maplastar sa insakto man. Way man ginapangayo, pero tindi niya mapredeko ang paglupok sang bulkan. Action Hotline. Wala gihapon sang anuman, sang anuman nga teknolohiya nga makapredict or makadetect sini. Action Hotline. Sa headline number 3, ultimatum ginapagwa o nagbalik na report on duty na ang tagpamuno sang Drug Enforcement Unit o kon DEU nga si Lieutenant Colonel Jovi Espinido. May ultimatum ang mga ang mga durugistada sige ano gid kay may ultimatum lang tagpamuno sa DEO o gusto nyo gid matilawan. Action Hotline. Ang mga nasover ang pila ka madalag ko diri sa lokal nga tagan tapagtamod sa inyo palatuntunan Action Hotline ang mga naga-online na via Facebook kag sumangman ang naga-monitor man via live stream sa Action Radio Bacolod kag sa on-air nga naga-monitor karon nga aga. Welcome na sa aton nga pagpangalagad. Online sa hotline. Rami-ramihon ko lang ni unaw naton. We have Mr. Jomari Vargas on the line kay i-check naton na si Sir Ben Tanatan ang una. Si Sir Ben Tanatan sa aton sining linya kay unahon naton i-check karon nga aga kundi ang balita sa mong party sa Fibox no. Ang Fibox nga mga advisory mo ning ginabantayan, luyag tay baloon
Sa bilog karon nga probinsya sa Negros, kapin pa may mga lugar man malapit sa Bulkan Kanlaon. Although ang Bulkan Kanlaon, suliton ko lang, nagapabilin ini nga matawhay, no? Normal, way sa aktibidad nga ginapakita siya. Pero ti siling sang OCD, gusto namon ni Baloon, ano ang mga ginahimo nga mga o kung ang continuous nga pagpatigayon sang action plan nga gusto himuon particular na sang taga-PBOX kag ang aton sini nga CDRRMO or mga Local Disaster Risk Reduction Management Office. Online sa hotline. Online sa hotline. Ang sini joining us over the phone is Sir Ben Tanatan sang PBOX diri sa Negros Occidental. Sir Ben, how are you? Belated Happy New Year. Good morning, sir. Hello sir, good morning ka sa tanan nga listeners ng Action Radio. Salamat gid sa time no sa paghatag diri sa Action Radio sa imo sining tiyempo. Sir, kung naon naton kumusta sumong niya si Bulkan Kanlaon do mayo kay normal malang yan no kag daw ay man niya problema? Sa subong ang kondisyon sa aton bulkan is normal, so wala ta sang kabalakaan kapin pa mga tawo nga giistar sa palibot sa bulkan. Ang aton normal, ang aton niya bulkan subong is normal. Okay. So in so far sa ginahimo ninyo sir no nga mga action plan kag subong man ang mga pagpanghanda information drive, kumusta subong ang preparasyon sang LGU if in case abi butang naton may mga insidente nga mga tabo sa bulkan katulad dito sa Taal. Sige-sige ni sir ang aton coordination sa tagsa ka may LGU. Yes sir, kada banwa sa syudad sa palibot sa bulkan may kagulingon na sila nga kuan man nga preparation plan, contingency plan parte sa kanlaon. Okay. So, kay kami sa Kanlaon, pirmi kami meeting regarding sini bisan normal ang bulkan, may monthly meeting kami sa sang Ildrim kag ang PBOX. Sa Castiliana mo man may mga kagulingon na sila nga kuan contingency plan sa volcanic eruption sa Kanlaon. Okay. Kag ina nga contingency plan, nangin part na sang template ni ang tagsa nila ka local disaster nga mo ni ang dapat himuon nila no if in case may worst scenario kay la Castiliana gani sadto madumduman ko may mga kuan na sila mo may mga route o may mga ruta na din maagi din ang evacuation plan if in case nga may may aktibidad na nang Castiliana Luta Kanlaon. Okay. Bago sa Murcia. In so far as PBOX is concerned, ano ang mga activities niya ginahimo, sir, in coordination sa mga local disaster management office? Ang trabaho sang PBOX ang trabaho sang PBOX ga-monitor sang tanan nga active nga bulkan sa Pilipinas. So 24/7 ang amon nga observation. Okay. Aside sa seismograph nga na-install palibot sang bulkan, gakanda kami sang EDM, electronic distance measurement. Ang trabaho sa nga instrumento ma-detect kung gahubag ang duta. Kay kung magsaka ang magma, ang botsing ganon, gahubag ang duta. So, continuous na nga amon nga ginakandak na survey. May ara man kami global positioning satellite. Okay. Gakanda. Amo mangyapon ang purpose para ma-detect ang movement ng duta. Aha. So, subong, why gid ya, no, at least nami, kay why sang mga indikasyon sa inyo monitoring nga aktibo, abi o kung may ara sang mga paghulag man ining si Bulkan Kanlaon? Ang characteristics ng Kanlaon volcano is phreatic in nature, meaning it will erupt anytime without due warning. So sa case ng Kanlaon, may ara ta 4 kilometers permanent danger zone. Kay kalabanan, kung mag-iigulpi sungaw ang bulkan, amula na siya ang mapiktuhan nga area, ang 4 kilometers permanent danger zone. So kinanglan wise ang tao actually wala man sa nag-i-start sa sulod sang 4 kilometers permanent danger zone sa Kanlaon. Okay, hindi man na pwede mo kay bisan normal man niya kag hindi ang sitwasyon, they are not actually allowed nga mag-star o magtinerda, di ba? Yes sir, yes sir. Amo gani nga may kwanta may sa Kanlaon 4 kilometers permanent danger zone, so why na da tawo. Okay. Actually wala sa nag-i-start subong Ang inyo gani nga station, di ini na base subong sir, ang monitoring station sang PBOX?
Bali sa Negro, diri sa Negros, Occidental, may isa taka observatory station amo nang area sa Lakaluta. Okay. May-ari man tabi Canlaon Volcano Observatory sa Canlaon City, Negros Oriental. Aside from Lakaluta kag Canlaon, may ara ta isa ka seismic station sa Sibulan dito dampi sa Dumaguete. Sa Oriental. O ang monitor naman na dito ni Agios ang duta, ang sa amon diya kabay sa Canlaon kuan movement sa activity sa Canlaon Volcano. Okay. So, So, gani nga kuan kabay PIVOLS, Philippine Institute of Volcanology and Seismology. So ako, baling ako niya nga ginamonitor is Vulcan. Ang Vulcan. Seismology, amo na yang naman sa tao limog. aha. Yes, sir, Ben. Now, sa inyo bahin, why man yan, no, sa advisory gikan sa FIVOC National, kung ano, abi, aparti sa epekto sang asphalt, o kung sang taal, itong paglupok niya, why man hindi niya kalabot sa aton, Sir Ben, no? Ay, hindi, sir. Amo kanina ng ibang nga tao, kabay, ang bilis nila, na kung may activity ang taal, may activity man ang mayon. Ang Canlaon, abi, may domino effect, hindi na yan matuod, kaya ang kada vulkan, may kagulingon na yung magma reservoir. May kagulingon nga crater, may kagulingon sila nga isang picture, itong init sa dalong sandita. Okay. Kaya yung koneksyon ang kuhan, wala koneksyon ang paglupok ng taal, paglupok sa magun. Aha. So kung magdungan gid man inaya coincidence na. Why na sila connect sa dalong dita. Aha. So, ang Canlaon, hopefully, maging maintain, no? Ang sininga status, o maging sitwasyon niya sa sininga tuig para at least why tiya problema di sa Negros Occidental, Sir Ben? Sa subong wala tayo isang problema. Kung mandumduman naton, di ba, hindi ba naglupok ang vulkan 2016. Okay. So, last October 25, last year, naglowin na kami sa zero alert, normal level na ang conditions ng Canlaon. Okay. So, wala kita kakawaan niya sa Canlaon. Kung may mga changes kid man, automatic maghatag man kami bulitin. So sa karon, baling trabaho namon sa Canlaon is 24/7 kami nga gabantay. Gabi, no? Kay kadamo na subong sang seismograph nga nabutang sa palibot sang Canlaon Volcano. So tungod sang high-tech naton nga mga kuan nga mga instrumento subong gamay nga gihos ang buhos sang Canlaon Volcano ma-detect namon. So makahatag kami sigida informasyon sa mga tawo. I see. So, at least may ara kita sa monitoring na sa mga gadget. Galing ti amo tong na-mention mo kaina, since kang Canlaon, anytime ya gali, pwede ni siya Pwede na siya. Oo. Pwede na siya tungod sang kuan bala. Ang phreatic nga activity when kung maging pagisugbo bala sang tubig sa hot rock sa may magma deposit sang Canlaon, amo na siyang kusang sabin na ejection. Okay. Unlike sang Taal, kung di nag-phreatic to siya sang December 12. Okay. Ang batasan niya sang Taalia, lain sa Canlaon. Ang batasan niya sang Taalia, violente kumpara sa Canlaon mo. So, may pressure pa na siya nga maduso sang magma na magwa. Magma kung ara sa sulod pa sang luta. Pagwa iya sa baba sang bulkan, lava na nang tawag. Magma kung sa sulod sa bulkan, pagwa niya na, lava. Lava. O, tasunway na iya galupad ang lava. Gahilid yan na iya sa kuhan, sa crater. Hilid sang baba sang bulkan, wala na iya galupad. Okay. Hindi niya, ang nag-aulupad niya, gaupod sa hangin, amo niya ang aso, ang abo niya. Mga kuhan, abulo na iya, mga pino ba lang kuhan, mga pino nga mga balas bato, nga madala lang sang hangin. Amo nang laptada subong sa palibot ng Taal. Okay. So, at least... Ang ginahulat pa natin sa Taal, kung magpagwa pa siya sang laba, sa karon wala pa. So, may may laba containing na kabay. Okay. Pero ang laba ni sir, ang laba niya, ang characteristics ng laba niya, kundi magma siya, kundi pagwa sa vulkan, laba na. Tawag, Mailig lang ni siya gali, pakadto sa mga lugar nga pwede niya manabutan. Dito ya kay... Nakita sa kabay sang low level nga portion, kaya people. Okay. Daw tubig bala nga, kundi masata sa siminto, kundi aton nga day mo ang bungyod sa buwan.
Kung butangan mo tubig, kaya mo na sistema sang laba, malingita sa sang maagyan sang tubig kung mamasa sa siminto. Amo na sistema sang laba. Okay. I see. So anyway, at least may pagklaro kag may harapan sang update kita nakuha dira sa inyo sa bahin sa Feebox diri sa area sang Kanlaon. Sir Ben, ano giganing specific designation mo da subong sa Feebox? Science Research Analyst 2. Okay. I see. So, sa mga taga Negros Sanon nga nagamonitor subong, even in Negros Oriental, partly sang Kanlaon, anong mensahe mo sa ila, Sir Ben? Hindi sila magpati-pati sa Facebook, may nag-post kahapon nga nami kuno tani ko ng bulkan naman mag-ilupok. Di wala yung pamisara kung anong halit. Di ka dugang ng bakulba sa mga tao nga nag-iisda sa palibot ng bulkan. Gani man. Mapakaon niya mga tao da sa mapakaon niya ayhan ang tao da nga mapiktuhan sa palibot ng bulkan. Kanlaon, Lakastiliana, Carlota, Bago. Tani bla antes mag-i-post tani bla paminsaro man niya kung anong epekto sa nagabasa. Gani. May arang niya tao yung adotang kuloy, no? Sorry sa paggamit sa termino. Ha? Taga Bacolod si Mark Evangelista. Gani, damo ang nag-trending siya actually, kaya nga pang-post siya doon, hindi amo. Amo gani, tani nagpagdugangan nga manghimo sa mga istorya nga di matuod. Di mayo siguro ni Sir, ipatawag ini siya, kag ipa-explain karon nga ang amo na yung sobra pa siya sa taga-Pibox, nag-una pa siya yatag information. Mga classmate nga nina akong sa Bacolod, kaya ako ba graduate high school, gakuan mga ni sa akong subong, kung di na yan matuod nga may activity ng vulkan. Tapos may nag-post na siyang picture nga 2015 ba ito yung pagbugas ng vulkan. Patunto, no? Kita mo na mga ator yung mga tao. Ang ilaya guro nga magdamo lang likes, magdamo lang makakreate lang sila isang senaryo nga hindi amo. Pero ti amo ni hong kalitan niya kadamo. Actually lang pa sang ligan nga adlaw kadamo ko pinanawag man sa akon. Ti siling ko dahil lang i-confirm tanan ni taga Pibox kay number 1, ina mga balita gagawa sa social media, hindi nyo gilayon pagpatihan kay ina waay gid basihan. Ilang ganing article ng Taalto ko ba, superimpose, nabutangan na nila yung isang laba, actually wala. Tuod, no? Amakon mo nga bulkan, i-edit nila, butangan nila isang doon nag-sungaw nga laba, nga nag-ailig. Pero nga niya nag-post niya nga, ang bulkan ng ginbutang iya dito sa Indonesia. Kaya mo na natabo ka ba isang paglupok sang Kanlaon, Na, 2016, na, may nag-post nga ang bulkan yung butang nila ya, Mount Sinabong sa Indonesia. Ayawan mo ko to panagang to. hindi, inablang do ilaya, ano na sila man kakalipay kung makapanginto ka pariyo nila, nga ang epekto yan, hindi amo, Sir Ben. Di amo na gani siling ko, ay once and for all ipaklaro ta kay Sir Ben, no, sang Pibox. Kaya ginaistoryahan ta din, hindi lang palang abuyan, kundi kabuhi isang tao nga risgo, nga ara malapit sa bulkan. Di ba, Sir Ben? Oh, yes, sir. Now, So, suliton ko liwat nga sa tanan nga na pumuluyo sang Negros, labi na gin nga nag-istar sa palibot sang bulkan para sang Kanlaon, Lakastiliana, Bago, Carlota, Murcia, nga hindi magpati-pati sa mabasahan nila sa Facebook. Kaya ang kondisyon subong sang Kanlaon Volcano is normal. okay. Kasi hindi sila magkahangawa kay wala kami kapabaya. 24/7 kami nga nagabantay sa bulkan. So gamay lang ang iyo sa bulkan kung may katingalahan gid man. Amo man dayon ihatag sa kuan sa publiko. Wala kami gatago sa amon nga mga obserbasyon. Aha. May lang kon may arang kilala ta nga tublang bisan linog mapastop kaya post lang Ay, amo gani, di na to siya. na abot ba si may remote control guro. Anyway, Sir Ben, salamat gi sa time mo and keep up the good work sa inyo dara sa Pibox. Good luck and hopefully from time to time maka-access kami sa imo for some information. Salamat. Salamat sa tutan may number naman ko sa imo. Anytime kung may gusto ka mo i-clarify, ready ko isa na oras pa. Gani man. Sir Ben, salamat gid. Good morning. O damo kay nga salamat. Action Art. Ed, sa tanan nga mga listeners mo. Salamat. Morning. Oh, thank you, sir. Action Hotline. Kahapon, actually, nga nag-interest ko nga nagtawag kay Sir Ben today, kay kahapon ga-chat kami nga duha, sila nga, sir,
worry man ko kay siling nga damo mga classmates ko dira sa Bacolod. Damo mga kilala ko nga nagapamangkot kay may ator iya nga nagpost sa Facebook nga may mga labang, may mga picture na, may mga activities lang kung kanlaon. Inablang abi kung ay kamo opisyon sa kabuhi niyo, magpaimunong na lang kamo ay. Action Hotline. Kung ako sini nga mga tao, bala, actually ginmuno yan itong ganing isa sa mga account, kailang tikbudlay man na nga in fairness to sa iban nga nagpagawa sang account o kon sang advisory, basi kon piki man tong account nila, no? Piki man black budlay sila. Action Hotline. May ara iba niya fictitious na yung ginagamit mo sa account nila. Meaning, kung ano dumduman nila ito yung ngalan, amo malang naibutang la. Pero ang halit bla, huwag giga pala minsan ng mga tao. May ni guro mo ni pang hakwaton kag isulod sa crater ka bulkan. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Dire sa Bacolod, actually kahapon ang LDRRMO o kon City Disaster Risk Reduction Management Office may text blast nga ginpagwa, no? I-check ta action door si Sir Joms kay para maklaruan ta naman ni Sir Jomari Vargas kay tiyang advisory nila yan tiway dapat kabalakaan ng publiko mo parte sining report nga base nga halit makalabot ni sa aton no sa Negros diri sa Bacolod ang evaluation sang local disaster management council tiway gid man sang epekto. Kaya mo na nga siling diri sang naghimo sang inisyatibo ang LDRMO kon ang City Disaster Risk Reduction Management Office nagpagwa sila actually kapo nagpadala sila sang mensahe pagi sa text no may mga text blast kabay pang at least sa aton nga mga ka-aksyon may ideya man bla no at least kung pagbaton nyo kumuhalin sa LDRR mo o kung sa aton CDRR mo, kampante kag kumpiyansa ka bla. No do amo na. So salamat gid no kay may mga inisyatibong ginatag ang taga CDRR mo iya. Action Radio. Let's have Sir Jomari Vargas on the line. Online sa hotline. Sir Joms, morning. At may aga. Si Sir Bento Gogtaso kay may mga tao yung mga mapisan blaga pinalaptas ang makon mo patingkad laon hinalitan la may mga nagamit account ka nagapalapta nga patingkad laon kuno do may nagagiyo. Bentanatan. Oo, pag ko lang sa interview kay kapon ka chat kami. Oo. Sila nga sir ano naman hindi na bala matuod sa ining sa Facebook. Oo. Ang gagawin na palapta. Oo. Nag-timing ba nga kapon may text blast ka mo. Ang iban guro sala ang pag-interpretar, damo bangkot siling nila, ano tuman nga maapektuhan kita di siyang abo, kung hindi. Anyway, sige lang kay paliwat ko na. Hindi na simple na lahat. Simple lang nga, simplehon lang guro sa no? Wala mo na hindi na lang mga unlikely, hindi pa namin sindihan ba. Oo. Eh, basi ang unlikely nila, likely ang nakita lang ang na kuan ina, no, why matalupang dan, ti kabalo ka kung maggambal ka likely kundi kalapot di ang wala po daw aragid aragid do mo na baliwat ko na at simple simple on talang na dason will not na lang will not nan so at least why kita diya dapat kabalakan no damo pamantain 95 face mask di sa Bacolod dyan well actually at ang amon office alin sa sung Lunes no nagamonitor na kami sang SO2 nga alin sa tal. Amo na ibla ang sulfur oxide nga maging toxic kabe. Sa alin to sa tal. May kita da sa opisina sing amo na may kuan kibitan na monitor na mo na kada oras no. Okay. Kay galakat mo lang time namon. Kun din kakadto ining asphalt SO2 alin sa tal no. Ti nang last meeting na mo ni Mervin kaya mo na worry niya man. Laban siya ni makadtoya sa kwan sa Northern Palawan, some parts of Mindoro, Sible, Romblon, pero hindi ikidya kalambot sa Negros o labihan ikid sa Bacolod. So anyway, at least naklaro na ton Sir Joms keep us posted kung may aragin man advisory. Ang Action Radio is very much willing nga magbulig sa inyo at least
may ara sila bala nga maging authentic kagilayon. Oo. Kung maagi diri sa amon man social media, sa Facebook account sa Action, makabulig kita sa campaign ninyo CDR mo. Salamat, Bisnada. Sige. Sir John, salamat gid. Okay, sige. Okay. Action Hotline. Makon may-ari kung ano blang katulutuntok la si tawo. Galing hindi na ako maglawag sa Facebook account niya. Ang ginbutang niya sa Facebook in post niya, Mount Canlaon Lord, sana pasabugin mo na din ito. Please, TY. Ano nga katingkoy katao niya? Ang namin siniguro, mo ning kakwaton mo kag ibutang to sa Canlaon. O arada, suluwa ang palupok sa Canlaon. Action Hotline. Ay na, naman yung mga ulo katao. Inam lang, mga muyo ka nagidlag ang pagpalupok isang bulkan namang imoy interesan. Action Hotline. Way guro ni sila gapaminsar sang epekto, no? Lain yung sitwasyon to sa taal, kita nyo yung taal, kundi may lake sa palibot niya. Dili sa ato ng Canlaon, way niya lake. Kagamo to kaniyambal ni Serbenta natan, pwede na siya anytime maglupok, nga hindi mo gani magulpiada lang abi. Ti gusto nyo na alin sa mga utanon, alin sa talanda mga apektuhan, palangabuyan sa tawo. Abi sa mga Facebook, ang Facebook actually, ang social media, isa ini sa medium nga nagapadasig nga makita mo bisang classmate mong dugay na son Oliver nakabulig gid sa aton halin sa business ang iban sa mga pamilya na pag ibalo kundi na galing iban ginagamit sa hindi amo. Ang social media wala sang malain kun responsable lamang ang tanan nga nagausar. Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod
nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:46 na. Good morning, may lang pagmonitor kay Nunoy Tahunes. Julio Soles, gamonitor man si Sherilyn Oro Javier. Siling nga ginatamyaw ko na gali ang akon nga ginapalangga nga bana. Rocky Javier kag ang kaupdanan niya sa Bay Center. Good morning. Bao pinalangga nga bana gid, no? Salamat gid sa pagmonitor, grabing pagpalangga. Naging pagi ni pa sa Aksyon Radio yung greeting show.
Bakjiba BCGEO, happy listening sa Lagtapon family sang Hupanda o Jupanda Subdivision, Barangay Alihis. Mga avid listeners sa Action Radio Bacolod, si Girlie May Atong Salazar, kag Gatorade Gamonitorman. Thank you so much. Si Madam Nelda C. Guanse, Heaven, Joseph Pacifico, GC Francis Munoz, Sir Francis, sang Love Radio, good morning. Daisy Abinio Mingan, Ron Bautista, Ario, ginsendya man di gani ngalan sang nagamit sa Facebook o may Facebook account nga nagapangamuyo siya nga maglupok ang bulkan kan laon. Kadamo sa ipangamuyo mo ginapinsaran niya. Kas Arthur si Gwenza, good morning. Angel Rosia May Santillana, Leo Olvido, good morning sa imo, sir. Ruina Jopinis Baquiano, Maymar Caberte, Ron Bautista, nya dapat siya palukpon ulo niya. Gani. Grabe nga mga tao, no? Sir Andy Delgado, good morning. Watching now from DSB Pontevedra. Ara ka na ron. Nining Layos Bakong, Edwin Moya Delgado, Roger Lamason Baladay, Sir Louis Chito Mabacquiao Berhit Jr., Gerson Ruiz, no, classmate, Boy Jolingo, Lewis Matt, Franco Villanueva Osorio, Nad Forske, Danis Lafora, morning sa imo. Franco Villanueva Osorio, araman si Sir Rod Simon, DJ MC Julius, araman Bibson Mark Rigor, Paul Binias, Maninoy Alex Paglumutan dira sa Palawan. Kumusta ang Palawan sa mong Maninoy? Action Hotline. Armando Cabiles, Scarlett Escobarte, Dennis Villanueva Itabag, Sir Ruben Logarta sa US, morning. Rico Gantalao, morning man bro. Congressman Carlos Isagani Zarate, good morning. Marnet Jan Grigas Abilida, Luna May Britannia Calyado, and Tuto Eduardo Espiliogo Jr. Ang iban karon naman, dugay-dugay. Action Hotline. Sa mga wala nagkamonitor kahapon, sang statement sang Drug Enforcement Unit Head sa Bacolod City Police Office, REI, kay damo ang nakabati man o kon nagsunod sa Action Radio nga post after sang press con, kundi naligad nga pamangkutanay niya di na si Sir Espinido, ngaway na siya kita, nag-leave of absence siya, official leave, kag nakabalik na subong sa Bacolod City Police Office. Ti may mga patutsada kag may ginhatag nga ultimatum ang tagpamuno sang DEO. In fact, kagabi nakuhaan man gilayon ni Action Brian mo din sang reaksyon ang city officials naton pagi kay Vice Mayor Elcid Familiaran. Pero sa wala makabati sang statement kag palayag ni Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido kagabi, aryo ang pagdayday kag ang nag-cover kahapon sa press con is Action Jan Diaz. Anong ginhambal, no, sang DEO o Drug Enforcement Unit Head sa Bacolod City Police Office? Action Radio. Let's have Action Jan Diaz ay kuwaon talang tiyempoya kay Sako mani. Action Jan. Action na art may aga sa tatanan nga mga action. Kahapon sa isa ka oras abing nga press conference again patigayon dito sa area naman sa Bacolod City Police Office. Ay mo nga press conference ni Bacolod City Police Office Deputy City Director for Operation of Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido. May duha ka mga punto gid nga amo tong abing makabi kontrobersyal o kon nga nagkuha gid sa atensyon sang tanan action art. Ang una diri nga puntong iya nga paglaragway sang syudad sang Bacolod bilang isa ka sabulized city. Ang paglaragway diri nga bilang sabulized city na masandig abi o kuna base ni Espinido sa iya diri ka mga obserbasyon pagud sang kadamuon sang mga accomplishment sang kapulisan kun nga illegal nga droga ang aton pagambalan. Kung silingon action art, ang basis ng Espinido atong balang kadamuon sang mga anti-illegal drug operation nga ginpatigayon
sa mga kapulisan na pa tinalikdan nga tuig 2019 kutob sa unang hugnat sa tuig 2020 Action Art. Okay. Kung sa dire kay Espinido nga kadagko sa mga volume sa mga illegal nga droga nga na-recover sa mga kapulisan. Minilyon kun imulang taon, especially pinaka-latest atong 18 milyones pesos nga balor sa illegal nga droga nga na-recover sa kapulisan sila illegal drug operation. Bangod sa kadamon sa mga anti-illegal drug operation kay padigan sa kapulisan. Nagapati diri sa Espinido nga ti dalom gid man ang problema sa illegal nga droga diri sa syudad sang Bacolod. Wala labot nga dalom kay makabig man aksyon na art nga dako gid kay ti kalapad sang terrain o kon area abi diri sa syudad aksyon na art. So meaning, kung imo lang tawon, ang paglaragway diri ni Espinido nga sa Bulay City ang syudad sang Bacolod, ininabase ya sa operation sang pulis. But in terms of the supply nga nagasulod sa Bacolod, hindi pa na mapalayag kag makonfirmar mismo ni Espinido kung lagko gid man kung ano abi no ang extent sang pagsulod sang supply sang illegal nga droga sa surad sang Bacolod sa sining mga triyon kung bago pag lamang siya nakabalik gikan sa halos 2 ka bulan nga pagbakasyon dito naman sa Estados Unidos. Nagpa-Amerika siya? Yes, Action Art. Oh. Opo, diya ko no ang iya nga pamilya nga nagpa-Amerika. Actually, iba mangkot man naton so damo mga spekulasyon kani nga sulod nga miski nagabakasyon ko no ari ka diya Japon si Espinido sa Bacolod. Ang balado kabudlay man guro aksyon diyan nga magpa-picture ka sa snow. Kaya di way mag-snow guro sa Bacolod, no? Kaya ay na. Ito pagpayag. At ito matyan na pag-paatag na rin ni Police Lieutenant Colonel Joby Espinido. Na sa Bulay City po yung Bacolod po, sir. Sa inyo na mismo kayo magsabi kay kayo mga taga-media, alam nyo na palaging nag-accomplish ang mga police station natin. Panay palagi ng huli. Yung nga ang tanong ng iba na media na bakit hindi pa ba naubos ang Shabu? Bakit marami pa ang nahuli? Ganon, Shabu. Gano'n pa. Pero sir, malaki po yung supply dito, sir, na pumapasok, sir. Papasok. Hindi tayo makasabi kasi hindi man natin pa nakuha. Right after, hintayin na lang yung report. I-report man lang yun ninyo. Hintayin nyo na lang para utulungan tayo para makuha natin yun dito. Right after, magsabi tayo na malaki pala. Ganun pala. Ano lang, demokrasi. Action Art na Batian diri si Police Lieutenant Colonel Joby Espinido sa bahay no portion ginamang sang atong interview kapon sa edikto mismo sa BCPO. Wala labot sin Action Art isa madiri sang ginbuyan ni Espinido nga naobserbaran niya kuno nga wala sang logistical support o kon suporta abi sa mga kagamitan kag pila ka kinahanglanon sang pulis nga iya nakitaan nga ginhatag abi sang lokal nga gobyerno sang syudad sang Bacolod. Ano-ano ini mga logistical support nga ginanamit ni Espinido nga wala niya nakitaan. So Espinido sa una tinion nga siya nakaabot diri sa BCPO sang saging pamtang abi ni Presidente Rodrigo Duterte. Iya ginpayag nga do nakitaan niya nga kakulangan sa mga salakyan. Kaya nakapati diri sa Espinido para sila pagpatigayon sa mga anti-illegal drug operation. Kinahanglanon gid ang mga salakyan Action Art. Di ambali wala labot sa salakyan, mas maayo gid pagitani kung ang enough ang supply sang gasolina. No, kasi isa na sinanamit lang niya ang salakyan, gasolina, Action Art. Isa pa gid diri sa ginpatagman ni Espinido nga mas maayo pagit yung tani kung may aras tawag nga reward system para sa mga kapulisan nga makadakop sa mga dlagko nga isda o kunabi mga dlagko nga mga drug personality diri sa syudad sang Bacolod. Ang mga persona balang kung nila madakpan kay bara nga magaan man o kung engganyo pagid no maganahan pagid ang mga kapulisan sa pagpatigayon nila sang anti-illegal drug operation o kung pilaban ka mga functions diri sang pulis. Maginit lang sa kanila pagkaon, may iban pagid no nga mga pinanglanon sang Police Action Art. Kambali mas mayo kung ang lokal nga gobyerno amuya ang mag-offer sa Police Action Art. Kaya ginabay mo sa natin, may plano mag-istorya, bali natin depende ina kung plano gid sa gobyerno kuno may pamaagi para magsuporta gid sila in terms of logistical support sa mga kapulisan Action Art. Okay. Kaya naman si Lieutenant Colonel Joby Espinido. Sa Albuera, nagtulong ang LGU sa pulis. Sa Osamis, tinulungan ang pulis ng LGU pa rin. Yung support ba? Sasakyan, reward system, allowance sa pulis, pagkain, bigas. Dito wala. Ang tinanong mo ako ha? Ang totoo lang sa akin, hindi naman ako
tulong. Yun ang kaibahan. Nakinig si Mayor Bing. Sa trabaho, yung rest at saka mas madalian, mas grabe yung dalawa kay mga high profile, very mga malaki sa Visayas. Malaki pa yung ulikta nga, no, na taga Region 6. Yung Parwinog, exist for almost 40 years sa whole Philippines yun. Actually, dahil po sila mga pagpaidilit si Police Lieutenant Colonel Joby Espinido. Ang balamanti, wala. No, do pramo ng prangkay nga pagpayag kay ang gingamit sa direksyon at paano inobserbaran ini kay iyagin compare balang iya mga previous assignments nga isaylo ko to no kamba sa una ya sa like for example sa Vanuatu nga gipunuan ni Paruhinog sa area naman sang ni Espinosa bala no sa Albuera Leyte nga pagambala ko no subong adlaw nga kinanglanon niya sa mga salakyan. Arab lang ura-urada ang suporta ko lang makita niya sa gilayon nga gina-provide ini sa mga polis. Siya po ito ganito naging gaan man sa gasolinahan nga dala naging sa kinanglan na magpatugong action arts. Ang kaya mga salakyan abi nga ginagamit nila sa mga anti-illegal drug operation. Sa piyak sini nagatag si Espinido 15 naging kadlaw pila na lang 14 naging namang kadlaw na bilin nga ultimatum sa mga tanan nga mga miyembro sa mga drug group o kung leader man na kung gusto nila magbulig o kung magkooperar sa kapulisan magpadulong ginamang siya nga opisina kay after January pagpatak o kung pagtapak sa Pebrero hindi na section art magakomodar pa sang nano nga mga hinunanon o kung negosasyon o kung bulig gikan sa siniman nga mga grupo. Amalati pag-abot sang Pebrero lauman ang lapnagon nga anti-illegal drug operation. Ang bagay sa Espinido, sir, ano ni madugoon o kung hindi. Ang balati mangin madugoon lang kung magbato sila. Ang sa naman ng detalye sa ito yung press conference kapon sa BCTO ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Salamat kinaksyon John Diaz sa pagdayday liwat no, sa mga late tuners tangaway kagabi nakamonitor sa replay sang tingog ni Police Lieutenant Colonel Joby Espinido. Action Hotline! Tiambot, kabay patani no, nga sa City Hall Press Corps karon aside from the Vice Mayor, gusto naman mabatian gikan kay Mayor Bing Lunadia ang iya sining statement officially bilang reaksyon sa ginpalayag sang DEO head sa BCPO. Tiway gali ko na support o logistics gatong salakyan. Ti alangan mo na tuod kabalo ka kung ikaw isa ka operative sang illegal asang drug enforcement unit. Amo ning pinakamabudlay kag amo ni ang pinakamahal no nga sahi isang operation kapin pagid sa pagkandak sang ginatawag nga buy bust operation nga kinanglan mo da kwarta ang pag buy bust sang isa ka police officer way labot sa monitoring may actual test buy kag himuon. Inablang mabakal kagid sa tawo yasang drugs. Agon ma-confirm mo nga indeed, ina nga individual, nagabaligya sa illegal nga droga. So hindi man pwedeng hatagan mo siya isang budol money o hatagan mo isang piki na nga kwarta. Karon kung hindi na magsalig ang inbaklan mo. Kinanglan, gastuhan mo gina. Kag sa mga big time nga sindikato, hindi man pwede nga mabakal ka sa iya 3 palitos o kung 300 lang karon nga siya bumasiling siya why ni ang klase buyer ni halagi tayo expose dito lang na siya sa aton nga mga kuano sa mga street level lang naton nga manog baligya hindi tiya mag-transact sa mga tao mo na. So in other words kinaglanon mo kung ikaw isa ka operatiba nga naga-conduct sang isa ka buy bust plan o buy bust operation against sa isa ka persona nga big time syndicate, di ka nanglanon mo na may kwarta kagid. May kwarta kagid nga inang madaho gid sa isa ka sindikato nga makuha mong iya kumpiyansa, gastuhan mo gid kwarta. Action Hotline! And after the positive test buy, dira na masunod ang himuon nga operation nga may dala na sang entrapment o kon pag-aresto sa subject sang buy bust. No, kiti ara may test buy na. Na-confirm na nga nagabaligya gid sa shabu. Kay hindi ining mga sindikato tanda naman ni.
hindi niya magdali-dali transact sa imo nga magdala sa dako nga value sang shabu sa isa pa lang ka transaksyon nga himuon nyo. Unless kung may magarantor kag may kilala siya nga kontak nga magapamatuod kag justify nga ti mayo kagin mga tao, mayo kagin man nga manugbakal sang shabu, tinaguro way problema. Pero kung makaduluda nga kapin pabaguhan ka imo nga nagatransact, ang tendency baid niya ang mga sindikato masinisa pabaida hindi na pag-atindiha total tiwa-tiwa man ang klase buyer. Now, sa ginhatag na ultimatum ni Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido sang Drug Enforcement Unit, pagkatapos sinimbulan sa Enero, pagtapak sa naunang adlaw sa Pebrero, hindi na siya mag-intertinar sa mga sindikato nga mag-istorya or magkadto sa opisina. Ti ang isa diri ka masubo nga bahin sa istorya kay kon hinali mag-operate kag i-operate kag ari pa kamo diri sa probinsya or sa syudad sa Bacolod, ti basi kaladisgrasyag kamo. Now, ang pamangkot sini hindi ayan nga mag-alapwak ni sila sa iman nga mga banwa kag syudad. Ti ko mo ari malang sa BCPO si Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Ano naman ang mangin papilya kung sa probinsya na magtiner ang sindikato? Di ba si mag-coordinate pa ni siya sa NUPO, DEO No, kag joint operation na matabo. Pero tiari, sa sining statement, sang kilala iya kag bantog nga police official, nga amo ang nagpangbalda, amo ang nagpukan, siya niya, amo ni ang naghimo sang operation sa Leyte and other areas, nga pati tuya ang pila ka mamatag-as nga opisyal sang mismo lugar. Tinagkalamatay. Bangod bala sa kay Lieutenant Colonel Jovi Espinido, ang Bacolod City nga gintawag niya Shabulay City after January pag-umpisa sang Pebrero, ini bala malimpyuhan kag mapanas sa listahan sang pulis ang ginamonitor nga mga sindikato. Kabay pa ang aton gina-expect nga bangod sa sining statement kag gusto matabo ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido ang mga lehitimo kag ang mga big time gid nga mga sindikato ang ila sini nga magkaladakpan or maaresto sa operasyon kag hindi ang mga witi-witi kag magagmay nga mga drug personality. Muna na, ang aton gina-expect kung may aragin man sang big-time operation ng kapulisan, hopefully, ining mga sindikato nga among responsable sa pagpasulod sang dalagko nga supply sang illegal nga droga, nga nangintunok na sa aton diri nga Bacolod noon nga nagahalit sa utok sa mga adik, kabay pa sila ang unahon, kag sila ang maging subject sang operation. Nga wala sang pamilya nga mga reklamo nga ang gin-operate sang otoridad, ultimo lamang nga nagagamit sang illegal nga droga or gagmay lang nga mga isda o kon gagmay lamang nga mga nagausar kag nagabaligya sang illegal nga droga. Amo na ang pinaka-the best. Tikabay pa, sa tuig 2020, ang Bacolod City manginlimpyo na sa illegal nga droga paagi kay Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Tiyan namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Philippine Standard Time, alas 9:18 na. Oy, good morning kay Bro Kano Oreta. Dira sa Moises Padilla niya, good AM bro, pamati ko subong. Kon parte sa illegal drugs, nga tupiko daw balik-balik lang gyapon ang isyo, pamangkot diin gahalin. Kag sino di ang ginadulungan sa Negros, nga high profile, nga daw wala man solusyon Japon. Diin na ang shabu nga worth million of pesos gakadto. Kung imista mo sa tubi, la naguros sang ma-circulate nga shabu. Presentar sa korte as exhibit din tunawon o sunugon, may mabilin panaayhan, tapos pailan kasong madakpan, hindi bala bro, ati amo na, dapat gidi. Action Hotline. Pero ako ang ginabantayan ko na nung reaksyon diri sang alkalde, kay ang gwa daw kulang support ng BCPO, no? Kung lantawon taginabi, based sa palayag ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido, so nanong reaksyon din ni Mayor Bing. Action Hotline. Although the Vice Mayor ang nakuha na reaksyon kagabi, pero lain gid ko ng alkalde ang magambal, no? Parte sini. Sige, thank you lang dira, may lang ang pagmonitor kay Jan Acosta. B-Boy Piroy, salamat. Imelda Hamilo Bangwanga, maing aga. Kap, maing aga si mo, barangay kapitan dara sang barangay 2. Action Hotline. Elizabeth Malaga Gamala, good morning sir. Please greet my son, Reverend Father Brethren Ray Gamala, Reverend Father Chris Gonzalez, Reverend Father Salvador Barcelona, and Reverend Father Jetchel Villar, their 14th year priesthood anniversary today. Thanks and more power and God bless. Uy, kuan sa inyo, happy anniversary. Joanne Mill, good morning. Mayo na sa iya, padala to sa Taal para matabunan na to siya. Gani man. Way bilas ang opisyuhon, ano niyang kita mo mga reaksyon, kadamo kay ano yang gadgad ang kanlaon nga bulkan nga nagapay muyong pangamuyuan mo sa Ginoo nga palukpon. Action Hotline. Joseph Pacifico Oyen Colmenares, amuning gwapa nga tiya ni Angel Luxin, good morning. So on Glenn Talafiero, Arnel Herbas Huami, paring Arnel, morning. Ellen Daijing Caborubias, good morning. Margie Magan, Pilami Bandokilio, Jab, Michelle Honco Valdez,
Si Ma'am May Altarijos Cueva, have a blessed and safe Thursday. Okay, salamat gid ha. Kay Sir Cesar Villa. Sir, morning. Permi lang ko kuan blind, hindi ko mabasahan ang mensahe mo kay diri man ko sa live nga cellphone kisa nagasulod ang text, no? Sir Roger Montalvo, Janeth Iaguto, Engineer Noel Olea, Andrea Amanda Jaime, good morning madam. Ruan Rojo, Nelda C. Guanze, salamat sa inyo sining pag-monitor. Action Hotline. Why na tagaling tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad sa Webes nga presentation sa inyo palatuntunan Action Hotline. Antes ko magtakop ang aton reminder, sa mga mahilig mag-inom sang kape, ang iba nagakawad ano sang gana kay bangod sa epekto nagataas o perting acid bangod sa epekto sang ginainom nga kape, mga instant coffee. Ari ng solusyon, no? Dr. Alfred's Green Coffee. Damo sang variant nga pwede mo pilian. Kung taas ang blood sugar levels lawas mo, sugar-free, nga Dr. Alfred's ang inarekomenda. Sa mga mahilig naman mag-inom mga masagamsaman, hindi lang kape, amo ni ang strong nga variant. Tandaan tagi na, double action antioxidant ini nga kape. Nagabulig limpyo sa mga higko nga nagasulod sa lawas ta. Agon mayo ang aton kondisyon all day. Tandaan tagid paliw nga Dr. Alfred's Green Coffee. Kung magbakal ka mo sa mga suki ninyo dira, kaya available ini sa mga grocery departments. Hambalon nyo gid nga yes ang Dr. Alfred's, kinamo nag-claim nga green coffee man ang ila produkto. Dr. Alfred's Green Coffee, mga ka-aksyon. Action Hotline. With Action Oliver Pason sa technical side, back up ta karon nga aga si Action Dorel Cabato kag Action Elry Dutilios. Ako naman Action Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Broadcasting Company sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action